Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time in punto 16 Saga. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sa DYWB Bombo Radio Bacolod dadaw sa Biyernes, Pebrero 11, 2022. Kagkaroon sa ato mga pangulong dinalan sa top story of the day. Disqualification case bato kay presidential aspirant Bongbong Marcos ginbasura sang First Division sang Comelec nga ginipamunuan sadto ni Attorney Rowena Guanzon sa mga nagapangunang balita lokal. Residente sa San Dionisio, Iloilo patay matapos lumpat sa Roro vessel nga nagbiya sa Bedco Port kahapon sang hapon. Masobra 3 milyones pesos nga balor sang suspected shabu na kumpiskar sa duha ka subjects ang bypass operation sa Victorias. Masobra 1 million pesos nga illegal nga droga na kumpiskar sa high value target sa Singkang Airport. Anay alkalde sang Isabela, nagpanindugan niya harassment ang pagdalahig sa ila sa kaso sa Councilor Joramar Hilario Kiling. Abogado na day ex-mayor Joselito Malabor nagalaom nga paboran sang korte ang ginahinyo nga petition for bail. Samtang Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nagsugod sa pagpanagtag sang bago nga wave sang ayuda para sa 700 o 700,000 ka mga pamilya. Sa mga nagapanguna nga balita national, former Commissioner Rowena Guanzon nagwangal sa dismissal sang disqualification case ni presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos. Vice Presidential Aspirant Mayor Sara Duterte nagalaom nga makuha ang suporta sang iya amay nga si Presidente Rodrigo Duterte. Masobra 3 ka milyon ka doses ang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine na gindonar sa Estados Unidos nag-abot sa Pilipinas kagabi. Sa mga nagapanguna nga balita international, Allied Resolve 2022 joint military exercises sang Eastern Military District sang Russia kag Belarusian Armed Forces nagsugod na.
Pag-uyat niya na Presidente Donald Trump sa White House records, ginaimbestigaran. Balita sa negosyo, presyo sa produktong petrolyo lauman sa masunod nga simana. Sa balita sa hinampa ang NLEX Meralco, magakontrahan ay kun madayon ang PBA Governor's Cup subong nga adlaw. Balita sa entertainment, Heart Evangelista nagpaambit sa experience sa Paris Fashion Week. Sa balita espesyal, Iloy sa Pakistan, nagpalansang sa ulo agud masiguro nga lalaki ang iya ginabusong. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa taknang lasi sa aga. Nga mo nga pag-abi-abi sa inyo, din man kamo nga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyo mga radyo kag subungan sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kagaron sa mga detalye na sang mga balita, kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa mga detalye na sa aton nga top story of the day sa Balita National. Ginbasura sang Commission on Elections former First Division ng disqualification cases nga gina-file bato kay presidential candidate of former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Suno kay Comelec spokesman James Jimenez. Suno kay Jimenez, ginbasura sang division ang consolidated petition ni Bonifacio Ilagan Abu Bakar Mangilen kag Akbayan bangod sa kakulang sang merito. Suno sa mga petitioners, dapat hindi pagpahanugutan si Marcos nga magpadalagan bilang presidente bangod siya conviction para sa pagbayolar sang Internal Revenue Code nga nagadala sang penalidad para sa perpetual disqualification sa paguyat sang maskin nga public office. Ginpayag sini nga sang 1995 isa ka Quezon City Court na nag-convict kay Marcos bangod wala ini naka-file sang income tax return humalin sang 1982 tubtob sang 1984. Samtang ang conviction ang ginuyatan na sang Court of Appeals apang ginhuka sa imprisonment sentence. Wala naman nagapilar si Marcos sa ruling. Sa resolution na ginsulat ni Commissioner Amy Ferolino, hindi kaangay sa assertion sa mga petitioners ang penalidad nga perpetual disqualification bangod sa hindi pagbayad sang income tax return ang wala nalagip sa idalom sang original 1977 NIRC. Santo sa resolusyon, ang penalidad sa perpetual disqualification ang may ginimplementar lamang sa nag-take effect ang PD 1994 sang Enero na 1986. Sa ruling, hindi sarang mag-apply ang penalidad sa tax violation sang respondent nga ginhimo antes ang effectivity sa nasambit nga layi. Sa ruling, isa ka penalidad nga magakuha sa isa ka citizen sang iya political right nga maboto sa isa ka eleksyon ang dapat mangin maatag vocality o kon unequivocally kag expressly nga nabutang sa desisyon. Nagabutang man sa ruling nga ang hindi pag-file ni Marcos ang income tax returns sang 1982 tubtob 1985 ang hindi krimen ginalakipan sang moral turpitude. Hindi man sunod diri makabig nga fraud ang hindi pag-file sang income tax return. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 6 minutos nang nakaligad sa taknang lasi sa aga. Sayo naman kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Ginbawian sang kabuhi ang 35 anyos nga lalaki matapos nga maglumpat sa Roro vessel antes ni makadungka sa Bredco Port kahapon sang hapon. Sa commander sang Philippine Coast Guard Station Northern Negros Occidental nga si Commander Joe Luvis Mercurio, ang biktima ang ginkilala kay Joel Batallones Calubia kag residente sang San Dionisio, Iloilo. Suno sa Coast Guard Commander, nakabaton sa report gikan sa LCT Lady of the Philippine Navstar nga ang roll-on roll-off vessel ang makatapos sang PCGL 1:55 sa hapon nga may naglumpat gikan sa barko samtang sila nagamaneuver agud kun tani maglayag na padulong sa Iloilo. Gani naman nga nagpadagan sang search and rescue operation makatapos sang Philippine Coast Guard kag nag-coordinate
koordinar sa City Disasters Reduction and Management Office sa syudad sang Bacolod agud nga masakay sa ambulansya kag madala sa balay bulungan ng biktima. Apang ang biktima gindeklarar nga dead on arrival. Sulod sa upod sini nagasuppress ang nervous breakdown ng biktima nga rason agud diniyang maglumpat sa baybay. Man overboard or tao nga naglumpat was identified later based on the initial report as certain Mr. Joel Batallones Calubia, 35 years old and a resident of San Dionisio, Iloilo City. And according to his companion, the initial report, naka-experience ang nervous breakdown which led him to jump to the waters of Bread vicinity. Si Commander Joe Luis Mercurio ang commander sa Coast Guard Station Negros Occidental. 3.4 million pesos nga balor sang suspected shabu na kumpiskar sa duwa ka mga persona sa bypass operation sang Victoria City Police Station kag PNP Drug Enforcement Group sa Hacienda Cristina, Barangay 21, Victoria City, Negros Occidental, Huwebes sang hapon. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo, Hepe sa Victoria City Police Station, arestado sanday Jester Sukina, o si Sukina, 46 anyos, ginakabing nga top 1 city level drug personality, kag residente sang Dua Juliana Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City, kag B-Boy Dacumos, residente sang Lison, Barangay 1, Bacolod City. Suno kay Fajardo ang mga suspetsado, amo ang naga-deliver sang illegal nga droga sa Bacolod City. Nakuha sa ilang nga paghinako pang isa ka dako nga hit seal transparent plastic sachet sang suspected shabu, 3 ka big knot tied transparent plastic sachet sang suspected shabu, 17 ka dalag ko nga hit seal transparent plastic sachet sang suspected shabu, 1,000 peso bill nga bypass money, 12,000 pesos nga budol money, isa ka green nga paper bag, isa ka black nga plastic garbage bag. Ang nakumpiskar nga illegal nga droga ang ginabanta nagabugat sang 500 grams kag may estimated market value nga 3.4 million pesos. Sa karon nakahunong ang mga suspetsado sa Victoria City Police Station kag natala na nga pasakaan sang kaso. The subject person or the suspect is our top 1 city level drug personality here in Victoria City. We have a month-long transaction lang nag-materialize ang transaction, 500 grams and half kilo of shabu. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo, hepe sang Victoria City Police Station. Malapit naman sa 1.4 million pesos nga balor sang suspected shabu ang nakumpiskar sa bypass operation nga ginpatigayan sa Bacolod Police Station 8 sa high value individual sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City, Huwebes ang gabi. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Jory Puerto, ang station commander sa Bacolod Police Station 8, sang tinilikdan pa nila gina-monitor ang suspetsado nga si Mark Daniel Angas, 39 anyos, residente sa Barangay 14, Bacolod City. Huwebes sang gabi, ilainigin patigayunan sang bypass operation kag nakuan sang 205 gramos sang illegal nga droga nga may estimated market value nga 1,394,000 pesos. Suno kay Puerto Santos sa investigasyon yara sa sulod sang Bureau of Jail Management and Penology o kon BJMP Takuling ang drug lord nga ginakuhaan sa isang illegal nga droga kag naga-video call pa sa iya. Mayara na sang identity ang mga otoridad sa nasambit nga drug lord kag sa karon ila pa ini gina-verify kag gina-imbestigahan kung nga may cellphone sa sulod sang selda. Sunod diri mayra sang bagsakan sang madamo nga droga kag si Angas among nagadulong sa mga pushers sang supply. Yara sa kapintong nga sa kilo ang ginakuha sini apang sa gipatigan ang bypass operation. 1/4 na lamang ang nabilin bagod nagapang-dispose na ang iban o kon napang-dispose na ang iban. Si Angas ang bulag sa asawa kag may duha ka mga kabataan nga yara sa iya kusodiya. Sa karon nakahunong na ang suspetsado sa Bacolod Police Station 8 kadatala na nga pasakan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Suspekta nakakuha sa mga more or less 250 grams ng shabu. Nagabalor na siya almost 1.7 million. Si Mark Daniel Angas, 39 anyos, nagabarangay 14 siya. Ang sa amon nga balong ang nagamando ni sa iya, para sulod Takuling BJMP, naga-video call pa ni sa iya. Si Police Major Jory Puerto, ang Station Commander sang Bacolod Police Station 8. Ginpanindugan ni former Isabela Mayor Joselito Malabor nga harassment para sa ilang pagpasaka sang kaso nga murder angot sa pagpatay kay late Moises Padilla Councilor Holomar Hilario nga ginalantaw sini nga politically motivated apisar nga wala pa sila sang ihibalo.
Madumduman nga nagsungka kahapon sa Office of the Vice Governor sa probinsya sa Negros Occidental, sanday former Isabela Mayor Joselito Malabor, kasubong man sanday punong barangay Ami Locsin, sa barangay Sinukan, sang punong barangay Arman Cordero sa barangay May Tubig sa Banwa sang Isabela, ginpatay sadtong Marso 31, 2019 ang konsihal kag pila ka mga opisyales sa Moises Padilla kag Isabela ang gintudlo sang nagaisahanon nga witness nga may kahimuan sang krimen. Payag ni Malabor nga sa tion nga magdaog ang ilang nga petition for bail sa patigayonon nga hearing subong nga adlaw, gilayon man nila nga bayaran ang piyansa. Sunod pa dire nga bisan si Moises Padilla Mayor Ela Yolo ang kaupod man niya kasuhan nga nagapati nga politically motivated ang krimen, nga ila man niya tindigan bangod halos mga politiko ang kalabanan sa ginakusar. Apang ginkatingala naman sinikon nga naulamid sila nga opisyal sa Banwa sang Isabela sa pagpatay sa konsehal sa Banwa sang Moises Padilla nga wala man sila sang kaangtanan. Patag ni Malabor nga ang warrant of arrest sa kaso nga murder nga ginpapanaog sa ilang ikalimya nga kaso, bangod ang 4 ka kaso sang murder ang lunsay na dismiss. Aminado naman ini nga nagdihon na sang affidavit of recantation. Ang witness nga nagapahayag nga ginpilit lang ini sa pagpirma sa mga naulamid nga mga pangalan nga amo kuntani ang magapugong sa pagsaka sang kaso sa piskal. Sa bila kami, gindala kami ito sa Mrs. Padilla. Walang kami ka namo dito. Kalimani nga kaso, murder. Ang 4 niya doon na-dismiss na sa piskal level lang. May kalimang kaso murder na implicate kami dire. Ang kabayan sa pagpahayag ni former Isabela Mayor Joselito Malabor, isa sa suspitsado sa pagpatay ka Councilor Julomar Hilario. 14 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga. Sa dugang pangabalita lokal, positibo ang Legal Counsel sa mga akusado nga si Attorney Jomax Ortiz nga madawag nilang petition for bail sa mga nagsungka kahapon ng mga opisyales sa Banwa sang Isabela nga akusado sa pagpatay kay late Mrs. Padilla Councilor Julomar Hilario. Patag sa abogado nga kontrobersyal ang kaso may kangtanan sa pagpatay sa konsihal sadtong Marso 31, 2019 antes pa man ang 2019 elections. So kay Ortiz, geographically connected ang Banwa sang Mrs. Padilla kay Isabela, gani nagaangot-angot man ang pamulitika. Hugot ang pagpati sa mga ini nga orchestrated ukon planado ang pagpasaka sang kaso bato kanday former Isabela Mayor Joselito Malabor, kasubong man sa punong barangay Ami Locsin sa barangay Sinukawan kag punong barangay Arman Cordero sa barangay May Tubig sa Banwa sang Isabela. Sunod kay Ortiz, madamo sa na-involved sa kaso bangod lang kalakip ang mga pangalan sa gintuad sang ginaligar sole witness sa krimen. Kalakip sa naulamid diri si Mrs. Padilla Mayor Ela Yulo, Iabana kag Iloy, Vice Mayor Ayan Villaflor kag mga konsehal sa nga Sanday Vincent Garcia kag Jose Morito Flores. Apang magluwas sa mga politiko sa Mrs. Padilla. Ginkatingala naman sa mga iningin na ulamid pa ang mga ngalan sa tatlo kapisyal sang Banwa sang Isabela nga wala naman sang ihibalo sa mga natabo. Nagapati si Ortiz nga politically motivated ang pagkaumid sang iya mga kliyente bangod bisan ang saksi ang napagwana sang affidavit of recantation. Kung sariin ginpatag sini nga ginpilit lang siya nga magpirma sa baylo nga pagwaon sa prisuhan. Nebroan nga ang saksi ang nakahunong sa Bureau of Jail Management and Penology o kon BJMP bangod ini ang katapos ang rebelde nga New People's Army o kon NPA. Ginaako man sini nga hindi niya kilala ang mga ngalan nga nalakip sa mga nakalista sa gintudo sini nga involved sa pagpatay sa konsihal. Sa piyaka sang gintuad sang saksi, ginkatingala naman sang abogado kun nga ginpasaka pa sa gihapon sa piskal ang kaso. Imbes nga ang testigo tani sang prosecution, ang testigo pabor sa ila, nag-upod sa amon subong. I do not know kung sino pa ila testigo da because what is clear now is nga ang testigo mismo sa mga prosecution nagtipyok de, nagbalhin de sa amon. Kaya nagapati sila nga amon niyang matutuod, suno sa ila, daw gindrama lang ang ila pagatistigo. So ini balantayan ini siya because ang mga tao di nga akusado kag involvado, especially na isuan sang warrant of arrest, mga hindi loglahog nga mga tao, well known sa Banwa sang Isabela kag sang Moises Padilla. Si Attorney Jomax Ortiz ang legal counsel sa mga akusado sa Councilor Julomar Hilario murder case. Nagayo sanday former Isabela Mayor Joselito Malabor, kasubong man sanday punong barangay Ami Locsin sa barangay Sinukawan kag punong barangay Arman Cordero sa barangay May Tubig sa Banwa sang Isabela sa Bago o kon Bacolod City na lang patigayon ng petition for bail. Suno kay Attorney Jomax Ortiz, legal counsel sang tatlo nga ang Regional Trial Court Branch
okon RTC 24 sa Gihulngan City, Negros Oriental, among nagakapot sang kaso sa pagpatay kay late Moises Padilla Councilor Hulumar Hilario. Bungod sini nagfile sila sang motion for transfer nga isaylo sa Bago City okon Bacolod City ang hearing subong nga adlaw bungod tuman kalayo kon magpadulong pa sa Negros Oriental. Patag ni Ortiz nga nagdangat sa RTC Branch 24 ang kaso bungod wala sang luyag nga magkapot sang kaso sa mga Regional Trial Court nga nahamtang sa La Carlota City. Gani santo sa ilang rule support ang kaso ang dapat nga i-handle sang pinakamalapit nga RTC nga mo naman ang sa Gihulngan City. Dugang pa nga ang sole witness ang nakahunong sa karon sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa syudad sang Bago. Positibo naman si Ortiz nga dako ang value sang affidavit of recantation sang witness nga nagapahayag nga siya ang ginpilit lang sa pagpirma sang letter nga nagatudlo nga mga opisyales ang kalakip sa mga suspitado sa pagpatay kay Councilor Hilario. Ginalantaw naman sang abogado nga wala na sang testigo ang pihak nga partido bangod sa ila na nag-upod ang witness. Gani nagasalig ini nga magadaog ang ilang petition for bail. Patag ni Ortiz nga ginapakamaayo sa mga kliyente sini nga magsungka agud nga maka-avail sang bail, ilabi na nga hindi mabaskog ang ebidensya sang nagpasaka sang kaso. Pahayag sang abogado nga kon ma-file sila sang petition of review sa Department of Justice sa Metro Manila tuman pakadugay ang hulaton antes marisolbar. Tungod nga ginpasaka ini, we filed a petition for review before the Department of Justice in Manila. However, tungod nga kabalo naman kamo sa proseso sa atong justisya nga puwerte kadugay-dugay, sa subong wala pa ni siya marisolver. In the meantime, ang warrant of arrest ala na siya. We were expecting nga ma-dismiss na siya. But because until now, we have been waiting for so long, hindi man lang marisolver ya. In the meantime, mas maayo pa nga mag-surrender ka na lang and then avail of the remedies ang inatawag nga piyansa. Ang kabayan sa pagpayag ni Atty. Joe Max Ortiz, legal counsel sa mga akusado sa Councilor Hulumar Hilario murder case. 19 minutos na nakaligad sa atak na alas 6 sa aga sa dugang pa nga balita lokal. Tato ka mga lugar ginpatigayunan sa Peace Covenant signing nga gintawag ka simbayanan for Safe 2022 sang Miyerkules kag Huwebes sa syudad sang Bacolod. Inang ginalakipan sang Peace Covenant signing sa Bacolod City Police Office kon BCPO headquarters sa Bacolod City Government Center kag headquarters sang Team Asenso sa Lazal Village. Ang programa ginpangunahan sang Commission on Elections kon COMELEC, BCPO, Department of the Interior and Local Government kon DILG, simbahan kagiban pa kung sa din ginimbitar ang tanan nga mga kandidato sa 2022 local elections agod nga magpirma. Ang Peace Covenant signing nga ginpatigayon sa BCPO headquarters kahapon ang gintabungan sang taga Commission on Elections, BCPO personnel kag mga independent candidates sa palabuton nga 2022 elections. Samtang Kadungan City nagpatigayon man sa programang Grupo Progreso alas 2 ang hapon sa Bacolod City Government agod nga gintambungan sang tanan nga mga nagapapili sa partido kalakip na ang aspirant sa pagkakongresista, alkalde, vice-alkalde kag 12 ka mga konsehal. Samtang ang Grupo Asenso naman na nagpatigayon sang Miyerkules sa Lazal Village nga gintambungan man sang kompleto nga slate sang oposisyon. Ginpaig ni Vice Mayor Elcid Familiara ng Grupo Progreso ang nagdesisyon nga sa Bacolod City Government Center. Ini ang separado sa ginpatigayon sa BCP headquarter agod nga malikawan ang pagginutok sa lugar. All candidates are invited to sign the Peace Covenant agreement. Dire kami sa NGC and I think sa BCPO may mga candidates. Kasi tungod sa balay ng social distancing, mag-gathering, I think so ginalaw nila ang pwede ka ng Zoom kasi muna sa public plaza dito sa BCPO. So hindi ka police, no? Si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Samtang ginpatag naman ni Vice Mayoral Aspirant Attorney Zizar Distrito nga nag-ayo sila nga sa Miyerkules nga naipatigayon ang Peace Covenant signing bangod may natala na sila nga team building kahapon. Ginpakamimen sini nga tanan nga mga katapos ang Grupo Asenso ang nagpartisipar sa proyekto para sa mas hilway nga eleksyon. Aminado ini nga mas bentaha sa ilang Peace Covenant bangod silang challenger kag hindi magamit sang kontra ang benepisyo sang gahom. Nagalaw naman ini nga hindi na maliwat pa ang kaangay sa pagpamalos sang campaign materials kung saan ginabuso sa mga katapo sang administrasyon. May ara kami sang team building nga bagaywaton earlier scheduled already. The reason nga nagayo kami nga kung pwede mahatag naton ang pagpirma ang bilog na Team Asenso Bacolod is very much willing and will cooperate sa panawagan sa aton mga kapulisan sa isa ka matawhay ka orderly nga eleksyon sa sining Mayo 9, 2022.
Si Vice Mayoral Aspirant Attorney Cesar Distrito. Samtang, gimpag naman ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, kapisar nga may political rivalry sa syudad sang Bacolod, wala naman ini nagadangat sa violensya. Gani, nagapatay ni nga mangin malinong kag matawhay ang piniliay bangod ini hotspot kag generally peaceful ang eleksyon sa syudad. Ginabantayan na lang sa mga ini pagtililipon agud malikawan ang posibilidad sang ilinaway. Peaceful man mamalin sa una daw wala man election-related violent incidents diri. At categorize lang siya as may intense political rivalry pero daw hindi man niya nakita diri. May ara lang guro ya political rivalry pero wala man gid sang violence or what katabo diri. Si BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, gilayon man nga natap na ang sunog nga nagluntad sa isa ka single-story structure sa Barangay 39 Lizari Street, Bacolod City, Huwebes ang hapon. Sa interview sa Bombo Radio kay Senior Fire Officer 2, John Mondido, nakabaton sila sang tawag nagikan kay Cristina Cornel nga may nagakasunog nga single-story structure o kon isa ka bakante nga balay, gali gilayon kon nila ini nga ginrespondihan ang nasambit nga balay nga ginapanagiyahan ni Antonio Vasquez Lokuton. Suno kay Bundido, nagsugod ang kalayo sa sagwa sang bahin sang puluyan, kay gilayon man nga napalong, gindeklara ni nga under control alas 3:02 ang hapon, kag na fire out alas 3:08 ang hapon. Sunod diri first alarm ang degree sang sunog, kag 2,500 pesos ang balor sang halit. Nakabaton kita sang tawag alin kay Ma'am Cristina Coronel around 2:50 PM. May sunog kuno sa may number 39 Lizares Avenue, Barangay 39, Bacolod City. Ang involved naton dito is single story structure, daan nga balay, bakante na siya nga balay. Ang kabayan sa pagpahayag ni Senior Fire Officer 2, John Mundido. Bombo Radio Bacolod! Number 1! Basta Radio! Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa atak na kadasi sa agaparan ko mga nagapamati, nagatanaw, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa dugang pa nga mga balita sa Bilis Kilos Fashion. Ginsuguran na ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang pagpanagdag sang bago nga wave sang bulig para sa 700,000 ka mga pamilyang nagapuyo sa Manila City nga napektuhan sa pagsaka sang kaso sang COVID-19, partikular na sang Omicron variant. Suno kay Moreno, importante nga pagkaon sa kada tawo ilabi na sa mga pigado nga mga kasimanwa nga sadto nga wala pa sang pandemic, mabudlay na ang kabuhi sa karon payhan nga mayarasang virus. Sunod sa aksyon, Demokratiko Presidential Candidate ang food boxes nga natalana nga igahatag sa mga pamilya sa Manila nga nagapuyo naman sa 6 ka distrito sa syudad, lakip na ang Food Security Program o kun FSP. Ginpasiguro naman ni Vice Mayor Hani Lacuna nga amo ang presiding officer sa Manila City Council ana pasiguro sang gilayon nga mapasar ang ordinansa nga magafinansa sa FSP. So kay Moreno, importante para sa city government nga maghatag sang pagkaon sa mga residente, labi na ang mga may trabaho na apektuhan sa pagsaka sang kaso sang COVID-19, ilabi na sang Omicron variant. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 29 minutos ang nakaligad sa taklang sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Ginpakamalaot ni Anay Commission on Elections Commissioner Rowena Guanzon ang former First Division sa pag-dismiss sa disqualification case nga ginfile bato kay Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa isa ka 41-page resolution na ginsulat ni Commissioner Amy Ferolino, gindismiss ang division ang consolidated suit bato sa kandidatura ni Marcos bangod sa lack of merit. Sa Twitter na mangkot si Guanzon nga kung wala sang nayi nga nagahatag sa penalidad sa hindi pag-file sang ITR nga na-convict si BBM sadto. Ginduga man sini nga mga alam sa naghimo sang resolution. Antes nagretiro sa Pebrero, ginakusahan ni Guanzon, presiding officer sa Comelec First Division, si Ferolino sa pag-delay sang pagpagwa sang desisyon sang disqualification cases bato kay Marcos agod ma-invalidate ang iya boto. Ginpanginwala ni Ferolino ang akusasyon kag ginpahayag nga luyag ni Guanzon nga ma-impluwensyahan ang iya ruling. Sunod kay Comelec spokesman James Jimenez, ginbasura sang dibisyon ang consolidated petition sa Nanday Bonifacio Ilagan, Abubakar Mangilin, Kakakbayan, bangod sa lack of merit. Nagalam si Vice Presidential Aspirant kay Davao City Mayor Sara Duterte nga makuha ang suporta sang iya amay nga si Presidente Rodrigo Duterte para sa iya tandem kaupod si Presidential Aspirant kag anay Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Apang suno kay Sara, pagrespetuhon nila ang desisyon sang iya amay bangod ini ang isa ka presidente. Suno sa iya wala pa ini nakaistorya sa iya amay apang ginalauman nga sila magakitanay sa Marso kag Abril agud di celebrar ang mga kaadlawan sa mga miyembro sang ila pamilya. Sunod diri
wala pa sila nakaistoryahanan ni Presidente Rodrigo Duterte. Apang nagalaw ini nga magakit-anay sila pagkatapos ang kampanya o kung sa campaign period bangod may mga kaadlawan sa ila pamilya sa Marso kag Abril. Una nangin pahayag ni Duterte nga hindi ini magsuporta sa maskin sino nga presidential candidate sa 2022 elections, magluwas lamang kung makakita ini sa nakakaigong nga rason sa masunod nga mga binulan. Sa tinalikdan nga Nobyembre, gintawag ni Duterte si Marcos nga weak leader. Kadungan sa pagtandem sini kay Sara, una nangin pahayag ni Attorney Vic Rodriguez tagpamaban ni Marcos nga wala sang lain na isang buot sa tunga sang presidente kag ni Marcos. Hindi na mapunggan ang pagbubos ang suporta nga nagakabaton ni Vice President Leni Robredo matapos opisyal nga ginunsyarang niya pagpadalagan sa presidente. Asod-asod naman ang ginimo nga pagpangnibot ni Robredo sa Bicol kada kalain-lain pa nga probinsya sang Luzon. Pagkatapos na ginsugura ng kampanya sa Camarines Sur kung sa din inigin bunag ginkadtoan ni Robredo ang daet kag labo sa Camarines Norte kag gubat kag Sorsogon City. Sa Sorsogon agud nga pasalamatan ang mainit nga suporta nga iya ginabaton sa iya mga kasimanwa. Naghinyo si Robredo sa iya mga taga-suporta nga mag-isa para sa isa ka gobyerno nga wala ginapadalagan sang politika kundi pinaagi sa isa ka kagustuhan nga magserbis ang disente kag may ikasarang. Sa Sorsogon ginsugata si Robredo ni Governor Cheese Escudero nga naghambal nga matudtod nga masaligan ang klase sang pagpamuno ni Robredo. Kilala nga kalyado sang administrasyon si Albay 2nd District Representative Joey Salceda apang ginendorso sa ang kandidatura ni Robredo sa pagka-presidente bagud nagapati ni nga matudtod ang kagustuhan ni Robredo nga magserbe sa pungsod. Kag sa tunang katapusan nga balita national, masobra 3 ka milyon ka doses ng Pfizer BioNTech COVID-19 vaccine ang gindonar sa Estados Unidos sa gobyerno pinaagi sa COVAX facility ang nagabot sa Pilipinas ang Huwebes sang gabi. Ang fresh batch sang 3,436,290 vaccine doses ang nagland sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2 alas 11 sang gabi. Una na nagbato ng pungsod sang dugang nga 780,000 government procured Pfizer BioNTech doses nga gin-formulate para sa mga kabataan nga nagaedad 5 ka tuig tubtob 11 anyos sunod sa National Vaccination Operations Center o kon NVOC. Ang pungsod na naka-administer na sang kabugusan nga 128,571,061 nga COVID-19 vaccine doses sa bilog nga pungsod as of February 4. Sunod sa NVOC, hindi magnubo sa 60.65 million first doses na ang na-administer, samtang 59.89 naman ka mga individual ang fully vaccinated kag 8.1 million na natublukan sang booster shots. Ginsuguran sang Pilipinas ang vaccination program sang Marso sang tinalikdan nga tuig. Ang Department of Health ang nakarecord sang 4,575 kapanibagong nga COVID-19 cases. Gani nagdangat na ang case load sa pungsod sa 3,627,575. Kahapon ginsuguran na sang Pilipinas ang ikatatlong round sang mass COVID-19 vaccination. Agud nga ma-expand ang vaccine coverage. Gina-target sa mga otoridad nga maka-administer sang 5 million COVID-19 doses sa ikatatlo nga bayanihan bakunahan nga gin-schedule Pebrero 10 to Pebrero 11. 35 minutos na nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Salo kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang nga balita international. Kadto kita sa Moscow. Ginanunsya sa Defense Ministry sang Russia ang pagsugod sa Allied Resolve 2022 joint military exercises nga pagaymuon sa Eastern Military District sang Russia kag Belarusian Armed Forces. Sudo sa statement sang Defense Ministry, ang joint ministry nagsugod sang Huwebes sa Combined Arms Training Grounds sa Belarus. Ang nasabit nga deal sa nagbarka sa ikaduha nga stage sang exercises nga nagatest sa response forces sang Union State of Russia kag Belarus. Ang military exercises sa may tinutuyo nga i-counter ang terorismo kag protektahan ang interes sang Union o kon Union State kag magatrain man sa mga forces agudon taton o kon palayoon ang external aggression sunod sa ministry. Magadugay tubtob Pebrero 20 ang drills. Pati kayo nun sa 5 kag training grounds kag ibang nga exercise areas sang Belarus. Ang tropa ang magapraktisa pagpabakod sang proteksyon sang state border agud matap na ang penetration sang armed groups sang militants, pagblock sang channels para sa delivery sa mga armas kag bala kag paguba sang illegal armed formations.
Kag sa ato ng katapusan nga balita sa luwasang pungsod, kadto naman kita sa Washington. Isa ka US House panel ang nagaimbestigar sa pag-uyat ni anay President Donald Trump sang White House records matapos 15 ka mga boxes sang official documents ang na-retrieve nagikan sa iya nga private Florida property sa ginapatian sa mga mamalidha nga seryoso nga violasyon sang layi. Suno kay House Oversight Panel Chairwoman Caroline Maloney, nagakabalaka ini nga ang records ang wala na turnover sa National Archives sang archives sang nagtapos ang termino ni Trump sang Enero 2021 kang nagwa nga ginhukas ang mga ini nagikan sa White House kag nagabayular sa Presidential Records Act. Suno kay Maloney, ginagakahangawa man ini sa nagliligan nga mga media reports nga makapila ka beses nga intestingan ni Trump nga gub-o ng presidential records nga makabig nga dungan nga dugang nga seryoso nga violasyon sang layi. Wala naman gilayon nga nagresponder ang mga representatives ni Trump tuhoy diri. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, lauman ang isa na naman ka round sang oil price hike sa produktong petrolyo sa masunod nga semana suno sa isa ka opisyal nagikan sa Department of Energy. Suno kay Attorney Rino Abad, Director sang Oil Industry Management Bureau sang DOE, liwat nga magapatigan sang oil price hike ang mga kumpanya sang petrolyo sa masunod nga semana kag pagamarkahan na ikapito nga asud nga semana sang pagsaka sang presyo. Suno sa iya sa karon hindi pa mabalaan kung pila ang balor sang price hike nga igapatuman sa masunod nga semana. Bangod diri liwat nga nagapanawagan ang transport group sa gobyerno nga pasakaw ng minimum jeepney fare sa 10 pesos. Suno kay pasang Mazda National President Obet Martin, kung tani ibalik na ang ginaprubahan nila nga 2018 akon sang 2018 agud makabawi ang mga jeepney drivers sila bina nga mayara sa karon sang pandemic. Suno sa iya, duha na katuig nga wala sang benta ang jeep kag wala ini nagasaka ang presyo sini apisar nga nabudlayan na ang mga jeepney drivers. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 51 pesos and 37 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 59 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 29 centavos, ang Saudi Arabian riyal may baylo nga 13 pesos and 69 centavos, samtang ang euro may baylo nga 58 pesos and 70 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor 63 pesos and 80 centavos tugtog 65 pesos and 24 centavos, ang premium ang nagabalor 64 pesos and 80 centavos tugtog 66 pesos and 80 centavos, samtang ang diesel ang nagabalor 54 pesos and 15 centavos tugtog 54 pesos and 94 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, makontrahanay ang NLEX Road Warriors sa Meralco Boats kung madayon na ang PBA Governor's Cup subong adlaw sang Biyernes. Masubla isa ka bulan matapos ginsuspende ang live games bangod sa pagsaka sa kaso sang COVID-19. Suno kay NLEX coach Yeng Yao, daw kaangay nga opening day liwat kag mataas gid ang ilang excitement kag anticipation. Luig nga makita ni Yao ang iya nga team nga mag-rebound matapos ang pagkalutos sa Phoenix Super LPG sang Pascuas ang tinilikdan nga tuig. Sunod diri naga-look forward sila sa mas mabudlay nga mga pagpanghangkat kag magasugod ini sa Meralco. Sunod sa iya ang ilang nga import ang mga mabudlay nga match up subong man sa rotation sang ila dalagko nga mga guards. Nagalao man si Meralco coach Norman Black sang mas mabudlay nga game batok sa NLEX. Ginpakigbahin man ni Black nga posible nga maghampang sila nga wala sa ang ilang nga bag-o nga recruit nga si Chris Banquero bangod sa health protocols kag wala pa ini nakapraktis kaupod ang grupo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakarigad sa atak ng alas 6 sa aga kagkaroon sa ato naman nga showbiz news. Ginkalipay ni Heart Evangelista nga nagbunga ng madamo nga tuig sini nga pagkahilig sa fashion matapos ini nalakip sa natapos nga Paris Fashion Week. Sino kay Heart nagatambong ini sa mga Fashion Week sa sulod sang 5 ka tuig kag sa karon nga trip ini makabig nga paborito sini bangod daw kaangay nga nagbata na ang tanan nga mga liso nga iya gintanom. Nagpasalamat si Heart sa iya mga inagyan kung sa di nakangkon ini sang koneksyon sa fashion industry. Nagapasalamat ini bangod dako nga bulig ang nakaangkon ini sang mga abyan sa fashion industry
abroad kaangay nanday Christian Lobutin kag Kevin Kwan nga suno sa iya tuman ka supportive gin kakibot man sini ang madamo nga mga netizens nga nagasuporta sa iya. Sunod diri nakibot ni sa mga naga-comment sa Instagram bangod madugay na niya ini nga ginahimo apang ini ang labing una nga tion nga nagtambong kag nangin kabahin siya sa Dior family. Sunod kay Heart wala ini naglaom bangod hindi man siya ang size ng artista nga madamo sang fans gani nangin proof na para diri nga dapat mangin authentic lamang kag mangin matuod sa kaugalingon. Gindugang pa sini nga makikay ini maarte kag may nalabot kid man sa iya ang kaartihan. Kag sa ato naman nga Bombo Health News, masami nga solusyon sa split ends ang paggunting diri apang may mga pamaagi agod din ang malikawan o kon matap na sa paglapta. Kada 6 ka semana, ginarekomendar ang pag-trim sang buhok. Ginadumilian man ang paghugas sang buhok kada adlaw kag kun himuon gid man ini, magamit lang sang conditioner kag hindi pag-adlaw-adlawon ang shampoo. Magpili man sa mga shampoo nga wala nagaunod sang harsh nga mga ingredients kag magamit gid sang conditioner. Kung magpanghusay sang buhok, mas maayo kung malapad nga husay ang gamiton. Likawan man ang mga services nga makatuga sang damage sa buhok ang isang coloring kag chemical strengthening. Ginarekomendar man ang pag-inom sa mga supplements agod niya mag-straight ang buhok ang isang biotin kag folic acid. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Kagaron sa ato naman nga balitang espesyal. Nagabati man bala kamo sa mga hambalano nila bina agud baka ang kung sang lalaki man o kung babayi nga bata. Gipahayag sa isa ka doktor sa Miyerkules nga isa ka nagabusong nga babayi ang nagpalansang sa ulo sa isa ka albularyo sa Pakistan nga nagpahayag nga kinahanglan nini agud nga makasiguro nga lalaki ang iya ibunag nga bata. Ang pila ka mga ginhimo sang mga faith healer ukon albularyo ang nagikan sa Sufi lore nga madamo sa Pakistan bisan pa nga nagapamatok diri ang pila ka mga sektor sang Islam sa South Asia. Ginapatihan nga mas makahatag sang financial security mga bata nga lalaki sang sa babayi. Payag sang doktor sa Haider Khan, gindala ang babayi sa ospital sa syudad sang Peshawar nga gintinguhaan sini nga paluson ang lansang gamit ang pliers. Sanggin palos nilang lansang, payag sang doktor nga bugtaw ang babayi, gani ginantos ang tuman kasakit. Naibalaan nga may 3 na ka mga bata nga babayi ang nagabusong samtang babayi gihapon. Ang gindala sini sa tago angkan. Santo Sexte, ginlansang sa agtang sang babayi paagi sa martilyo ang 5 ka sentimetro nga lansang nga ginapakamayo naman nga wala nagdangat sa iya utok. Una na ginpayag sang babayi nga siya mismo ang naglansang sa iya kaugalingon. Apang sa ulihin nag-ako ini nga naglansang mo ang albularyo. Sa karon ang ginapangita na sa mga kapulisan ang babaylan. Payag sang hepe sang kapulisan sa syudad nga si Abbas Ahsan nga nagakolekta na sila sang CCTV footages gikan sa ospital kag dalaom nga makita ang babayi. Pagi sini mahimo Manila nga madakop ang albularyo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa atak na nga sa isaga sa ato naman nga weather update. Ang shear line namang nag-aapekto sa Visayas. Ang northeast monsoon ang nag-aapekto naman sa Luzon. Ang Visayas, Caraga, kag Northern Mindanao, kag Zamboanga Peninsula ang maka-eksperyensya sa magalumon na kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguubtugas ang shear line. Ang Quezon, kag Aurora maka-eksperyensya sa magalumon na kalangitan nga may pagulan tugas ang northeast monsoon. Ang Metro Manila kag Dabilin nga bahin sa Luzon ang maka-eksperyensya sa magalumon ni kalangitan nga may pagulan tugas ang northeast monsoon. Ang Dabilin nga bahin sa Mindanao maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugas ang localized thunderstorms ukon easterlies. Ang Nasilangan nga bahin sa Luzon kag Visayas ang maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob mabaskog nga pagyup sang hangin sa naminhan na Silangan. Ang Dabilin nga bahin sa Luzon ang maka-eksperyensya sang mahinay tubtob kasarangan nga pagyup sang hangin sa Nasidlangan tubtob naminhan na Silangan. Ang Baybayon ang may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. Sa ato naman antad sang temperatura Metro Manila 24 to 32 degrees Celsius. 2% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kasugon nga 11 kilometers per hour with clear and periodic
clouds. Sa Naga, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 5% ang tsansa sa pag-ulan, ang hangin ay may kagabasugon nga 10 km per hour, mostly cloudy. Sa Tacloban City, 23 to 29 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 71% ang tsansa sa pag-ulan, 5 km per hour ang kabasugon sa hangin with light rain showers. Sa Butuan, 23 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 71% ang tsansa sa pag-ulan, ang hangin na may kabasugon nga 0 km per hour, cloudy. Kag sa syudad sang Bacolod, 24 to 30 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 16% ang tsansa sa pag-ulan, ang hangin na may kabasugon nga 16 km per hour, cloudy. Ang adlaw na butlak na 6:10 subong ila mga aga kabagatudod na 5:55 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna nga sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sa Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Biyernes, Pebrero 11, 2022. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kagami ang inyo nangintag balita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ito Bombo News Analysis, inpadala sa isa kamawakod nga tagpalamati sa Bombo Radyo Bacolod, inanggin basa ni Bombo Daniel Lecciones. Kag ini ang may tigulo, makahaladlok. Asod-asod na nga kinamatsanay nga nagkatabo sa siyudad sa Bacolod, nga nagtuga sa pumuluyo sa dako nga kahadlok. Sa amuman nga oras sa imubalay, ila ka pagasudlon, kag wala sang kaluoy ila ka nga pagapatyon. Kabay maging alerto na ang aton kapulisan, agud ang kinamatsanay hindi na madugangan. Hustisya permi ang ginasinggitan kay base sila ang ginadwa-duhaan, makululuoy man ang mga ultimo nga mga sibilyan. Tani kung sila ginman ang may kasalanan, ilupot lang naton sa prisuhan, sang kaso sila pasakaan, kay amoy na ang proseso sang aton kasuguan. Ang aton pangamuyo kabay pa, hindi na ini madugangan, nga sa aton pagkatulog wala na kita sang kabalakan, kay handang aton mga kapulisan nga kita ila protektahan. Ang ini ang panguna-una ang pananawa ng ipadala ni Leo Seralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1!